Philippine Standard Time, 2 minutos nakaligad sa taknang alas 8. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 3 minutos nakaligan sa takna alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good morning, mayong aga naman bakulog kag Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Basta Martes temporaryo kita nga nagpungko siring trono sa ngalan sang regular nga Ako naman Aksyon Art ay hopon. Ako naman Aksyon Marlon Hervoya. Tubdob sa takna ngalas 9:30. Aksyon Hotline. Kamusta nga ato sa nga pagbugtaw? Kamusta ang inyo sa kahimtangan na subong sa mga nagahigop-higop na sang marimis kag mainit nga kape sa sining mayad-biyad nga panahon diri sa Bacolod City. Kagapati kita nga amo man ni ang sitwasyon kon tiyempo ang paghahambalan sa iban nga mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Amat-amat na nga nagapakita si Haring Araw. Makaligad ang pilaman kaadlaw nga pagtupa sang ulan kag pagpulupis ngoon sang ato sa nga panahon bangod sang ginasiling shear line kag low pressure area. Yari kita sa ika-3 Martes sa bulan sang Enero tuig 2023 ang tuig sang rabbit o kon partikular ginatuwag nga water rabbit. Aksyon Hotline. Ang balita sa mga kaagahon mga kaaksyon kainas ang kaagahon ang Tinaga Island, Camarines Norte ginatayog sang ang unang report 5.3 magnitude nga linog, pero ang ulihi nga nakuha naton ang uling report mga kaaksyon 4.8 magnitude nga linog amoning na-record sang Philippine Institute of Seismology and Volcanology o kon PHIVOLCS. Aksyon Hotline. Mga alas 5:57 ang takna kay nalang sang kaagahon. Nabatsagan 1 kilometer kag ang kadalomon sinis 1 kilometer kag tectonic in origin ining linog nga ri. Nabatsagan ang pagtayog intensity 5 sa Mercedes, Camarines Norte, intensity 4 sa Ginayangan kag Tagkawayan, Quezon, intensity 3 naman sa Buena Vista kag Lopez, Quezon, Naga City dito sa may Camarines Sur. Aksyon Hotline. Nabasagan intensity 2 sa Cataruan kag San Narciso sa Quezon. Ang PHIVOLCS siling nga gina-expectar ang pila ka mga halit akong damages sa siling pagtayog mga kaaksyon kag posible man nga may mga aftershocks nga mabatsagan. Aksyon Hotline. Kabayon ta nga wala lang sang napilasan wala sa nako nga kahalitan nga ibilin ining panibag o naman nga pagtayog sang linog 4.8 magnitude sa Tinaga Island, Camarines Norte, kay na lang sang kagahon. Aksyon Hotline. Samtang ano pagidibas sa nga balita, ari tayog maning balita, pero ang isa ning uyogon o kung tayogon niya, ang wallet kag bulsa sa mga motorista. Aksyon Hotline. Yaman kay ari na naman ho, may pagsaka na naman sa presyo sa gasolina,
kerosene kag diesel subong nga adlaw. Ang saka mga kaakson nag-epekto na. Price movement ang tawag sang iban nga mga oil companies. Mayara man ginatawag nga price adjustments. Prote kon padalman tagid saka sa preso sang gatong Action Hotline. Di katol na naman ang ulo kag mga kospond na naman ni ang mga kulosmuro naman hindi lamang ang guya kundi ang bulsa sa mga motorista. Ang gasolina mga kakson 95 sentimos kada litro ang saka niya siri sa kerosene 15 sentimos kada litro. Ang kerosene niya nag-rollback good news kerosene. Ang nagsaka niya ang gasolina lang kag ang diesel. Action Hotline. Ang kerosene mga kakson nagnubo saya 15 sentimos kada litro mga kakson. So nagsaka lang galidri ang gasolina lang kag ang diesel. Pero ti masubo-subo manggapon nga kay kadamo sa mga motorista nga ang masami gina konsumo sa ilang siring salakyan gasolina kag diesel mo. Action Hotline. Masubo-subo ini mga kakson kay nagligad to balaan taron may mga anubo man ngagin na patuman porti basta may pag-anubo may ara gina pagsaka. Action Hotline. Makabig ini mga kakson na volatile start para sa pump prices sa mga tuwig 2023 kay going up and down sa mga bulan sang Enero ang presyo sang gatong. Action Hotline. Ang pag-anubo nagligad nga si Manati makabig lang to yung pulupampa porsyon no? Kaya ang balita sa buong angot sa sinakaay daw amog niya magkapaluya sa lawas na tuntaran ilabi na sa mga motorista nga luson gani makaganansya sa arkilamo sa ilang sirigi na biyahe nga di pasahe nga salakyan. Sige lang kung sa mga ambahanon pa mga kakson never surrender. Action Hotline. Alas 8:09 Action Radio Philippine standard time sa mga nagabonitor sa ato sining live stream. Kamusta kamodera sa mga kaaksyon naton nga mga overseas Filipino workers nga ang kalabanante basta nagabonitor diri sa live stream sa Action Radio Bacolod nagapulo pa huway-huway na no ang kalabanan mga kaaksyon ti ara sila sa recess kung sa eskwelahan pabla recess akon pulo pa huway portion. Kadamo kita sa mga overseas Filipino workers nga nagabonitor sa ato sa nagapatuntunan para nga at least pebuluan Manila ang mga nagakahanabo diri sa ilang sinidutang natawhan nga pungsod Pilipinas. Sa ato sa pagpanumbalik standby, balbalon tutukan ta naman ang mga balita lokal sa ato sa pagpangalagad. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agahan ta ato sa mga nagpadala sang mga messages. Si Amay Aguilar, Maghari Sordilla, good morning. Alex Montesa, Ana Sinoro, mayong aga lang. Sige. Philip Alonso Gay, good morning. Sige. Good morning kabayan. Milail Oligo. Sige. Monitor ARB 24/7, wala patay-patay radyo. Ay, hakog na sa battery, Milail. Battery. Hakog na. Kung nag-sign off, off man na. No? Sige. Huwag ko na patay-patay radyo ni Milail. O sige. Alex Montesa, tectonic plate na naman nag-trigger para maglinog. Sige, mayong aga sa mga balahi ko sa Valladolid. Familia Gargania sa Bidalbagan, Family Iscario sa Baliwagan, San Enrique sa Familia Garcoa from Ana Sinuro. Sige. Bal ni Alex Montesa, rice adjustment 20 pesos per kilo. Daw kaya grok budlay gid tumano na kayang balita ho pasi sunod nga bulan masaka yang presyo naman sang bugas ay Bibi Gregorio Yulo, good morning Axumar, monitor lang kami di
Poblasyon Don Salvador Benedicto. Rochelle Fulgencio, Susana, good morning. Pa-shoutout ko na, sir. Ma'am Vanessa Mayo, Doc Pat Mayo. Ma'am Jinky Dialado, thank you. Salamat, kid. Balik tayo guys. Standby. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paa. Affairs program for radio. 14 minutos na kaligad sa tak na alas 8 aksyon Radio Philippine Standard Time. Lumpatan tayo sigida ang mga balita lokal. Action Hotline. Dire kita mga kaaksyon. Ang balita, Mayor Benitez may pangabay sa private nga garbage sa collector nga IPM CDC. Hindi na pagulaton nga may magreklamo nga pumuluyo angot sa wala makolekta nga basura. Dapat kantuan ang lugar agod magpangolekta kundi dapat dapat kolektahon gid. Dapat nasig-dasigon kag pisanan pa ang koleksyon. Problema ini may kantaran sa nagalinapta na naman kag nagatinumpok nga uncollected garbage. Kahapon, liwat na naman ining namunuhan sang publiko. Man ang publiko hindi mo niya mabasol. Kung magmuno sila, nga damo na naman sa nagatinumpok nga basura, alang-alang Manila na nga pabayaan lang kay apektadong ila sa nga ikayong lawas once nga maglabay sila sa lugar nga nagatinumpok kag nagabinaho lang ang basura. Di kahapon liwat na naman ini nga namunuhan isa sa nasiplatan among dalan dira sa may merkado, dalan sa merkado publiko sang Libertad nga bala hindi sa gihapon mapaganhagan ini nga problema ti konsilingon gid man nga hindi mahatagan dayon sang kasulbaran. Kuntandi, hindi na pagpalalaon na problema no nga daw wala tuo yung reklamo sang publiko. Subong Action Hotline. Ano daw hindi gid masarangan sang IPM kulang balang garbage truck ang manugakot o kung ano nga plastada or basi kung lain gid man tuod na saad bala to sa ginpermahan nga kontrata. Action Hotline. Man private collector ni, private garbage collector ni. Nagligad may pasalig na ang ato sa lokal nga panguluhan dari sa Bacolod nga tinguan gid nga maubos-ubos. Maubos-ubos tanan hakot ang mga wala makolekta mga kaakson. Kahapon ari naman ho, nalabayan mismo sa patrol kahapon sa Aksyon Radio sa lugar sang Libertad Public Market. Mga kaakson, naghawan ng dalan sa Libertad Public Market mo. No? Ako mo naghawan,
Basi kon ang ginhawanan, basi kon dito naman tumpok kagin butang ang mga basura bla. Action Hotline. Ang tinumpok sa mga dunot nga prutas, mga utanon. Kaiban pa nga sa isang basura, ti simpre kon basura magun gina sang langaw, kun basura nga may langaw nag-osbong ginang baho. Action Hotline. Nagligad nga Biyernes sa press conference ni Mayor Benitez, siya mismo nagsiling nga damo gid man sa basura. Grabe ang volume sang basura subong sa Bacolod mga kaakson. Nga way maubos kolektang rason siri kay naraglain ang pagbadabana blang pag-calculate sang volume sang basura. Sang una di ba 2020 grabe pa yung hanot sang COVID-19. Ang mga tao to limitado patong paglagaw, limitadong hulag, limitado ang pagwas puluyan, ang kalabanan to nga mga establishmento o kon restaurant. Di black close to? No? Ano ba lang ka dako sang mag-contribute sa mga restaurants sa establishmento kon basura ang paghamalan dako, no? Isa ina sang may damo basura kada adlaw nga ginatipon. Action Hotline. So sang naghanot pang COVID-19 o kon pandemya mga kaaksyon, hindi pa tanto tong kadamuon o kon volume sa basura mo. So, pwede pa ito yung masiling tanan guro ito nga nagatinumpok na basura, mahakot na yun sang IPM. Pero sumong ho, alos nagbalik na sa normal. No, ang tanan nga hulag, optional naman gani pagsuksok sang face mask. Why naman gani sa pagkaginasaway ang mga tao kon social kag physical distancing ang tagahambalan. Bukas ang mga negosyo. Ti mo ning posibleng rason gani. Kung nga ang golpya naman ang pagdamo sang basura. Action Hotline. Ti kon balikan talang kontrata sang sunod ka garbage collection contractor nga IPM Construction and Development Corporation. Mayara sang kadamuon gali sang basura nga dapat lang kolektahon di ang IPM. Man may kontrata mo, ang IPM masunod ba lang na kung ano ang ginpermahan nila sa kontrata. Action Hotline. So natabo dere miscalculated ang volume sang basura mga kakson, no? Sa idalom sang ginpermahan nga kontrata, may ara na sang limit bla kun pila lang ang volume sa basura ang pwede kolektahon sang IPM. Action Hotline. So kung sang unang due-type pa lang ang volume, bangod sa limitasyon sa aktibidad sa mga tao sa mga negosyo, di siyempre due-type pa itong basura, halos tanan ito makolekta pa ito, pero sumungo, nagbalik na normal, daw nagdobling volume, Action Hotline. halos katunga gid ang hindi makolekta mo na report kada batunta ano ba lang pwede nga mahimo diri sang syudad ang ginpropose na rin ni Benitez mga kaaksyon plano niya nga pangabayon ang sanggunian nga magdihon sang lain naman nga arrangement nga ang matabo kung matigayon ining kontraktor nga IPM dugangan ang bayad. Action Hotline. Bayaran ta naman sila dugang. Basta, makadugang man sila sa pagpakulikta. Action Hotline. Bisan, why pa ito nagkabutang sa ginparamahan nga kontrata, ambot ko ba na yun yung arrangement gani? Action Hotline. Kung magpasugot dari ang IPM, tilaban-laban mapasugot na sila nga, kung maglungo na sila karon na matabo sa Bacolod man, mabinaho Bacolod ni karon. Action Hotline. Abari baloon naton mga kaakson kanano ang tabo siri check ta dugay abi kung may ara sang latest no nga information nga pwede mapambit sa aton ang officer in charge sa Department of Public Services o kon DPS sa Bacolod nga si Ma'am Maria Fair Tres Puwantes. Action Hotline. 821 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, atensyon na sa mga negosyante nga gusto magkuha o kung magpa-renew sang permiso. Ini ginatawag nga Business One-Stop Shop o One-Stop Shop. Yes, Business One-Stop Shop
o kon boss diri sa Bacolod extended o kon ginpalawig. Action Hotline. Ang deadline sa nga submission sa filing sa nga business permits kag licenses para sa 2023 ginpalawig tubtob Pebrero 15 sining 2023. Ini sandigman sa letter request ni Mayor Albi Benitez. Action Hotline. Ang matabo sining ang first quarter payments sa nga business taxes, fees, kag charges sugod Enero 1 tubtob 23 may ari ning kung ka magsala mga 10% bala nga diskwento, no? Pagi sa one-time payment. Why ni sang discount pero why man sang penalty halin January 20 to February 15, 2023. Action Hotline. Di magsiling kita nga bus. Ara na ginapahamtang na sa mga Ayala Malls, Capitol Central, ikapat na nga panalganda. Sa original nga schedule, ining bus sa Bacolod para sa renewal kag application sa nga business permits tubtob lang kun tani ni Biyernes mo, Enero 20. Pero bangod sa ginhatag nga konsiderasyon, tigin palawag ini tubtob Pebrero 23. Mayad mani kay para at least ma-accommodar tanan. Action Hotline. Pala mo ang mga nagaproseso sa nga renewal kag application sa ila sa nga business permit mga kaakson, hindi mo niya matapos sa madali nga panahon iya kadamo kani sa dapat nga proseso kag kadamo ka man sang dapat dalon nga mga kinahanglanon. Action Hotline. Ang requirements bala o dugangan taning detalye sa nga balita ni balon tabi kon pila nang na proseso mayara mano-mano, mayara man online mo, online kag manual ang pagproseso sa mga kaakson. Tikon man mag-online ka naman, tikon tanda ka sa tuwag nga online, hindi ka nang budlayan. Pero ako ya mas mayong mano-mano. Action Hotline. Kaya nga aman, lain gaya niya kung personal ka, nga magkaproseso kag personal ka nga mag-istorya sa tawo, nga nagasikaso sa imo sa nga mga dokumento. Ano pang dapat malaki importante nga mabalaan diri sang Bacolod nun? May tiyempo ta karon ibaloon tari pagi sa licensing division head nga si Ma'am Stella Rose Rayos. Action Hotline. Ano pag inibal sa nga balita mga kaakson sa lokal istorya sa Sibuyas, Bombay nga pula kay mantik kahapon ang Senado nagumpisa na gid man sang ila sa nga investigasyon. Mayara sang ginpang question sila kag pag ginpang laslasan kuno nga mga opisyal kag pinamangkot pati ang Bureau of Customs gin question nila kung nga pati iya ang crew sang Philippine Airlines nga pasunod lang kung tani sang lemons sang Sibuyas, Bombay bilang pasalubong nila may strawberries pa. Gin-intercepta na sa nga BOC bisan kilo lang mga pilang to kilo 5 kilo. Action Hotline. Gin-intercept sa nga Bureau of Custom bangod undeclared products tidamo tumaas kilay kay nga yan to mga smugglers ya mga nakumpiskar to nga mga container na gani to nga mga smuggled products wag ito sa mga nakasuhan nga taos likod to. Action Hotline. Ay hoo, ang balita angod sa pila ka mga private emission testing center nga kamadumandam laglangin isyuhan sa 90 diyas nga suspension. Kaya akusasyon diri pagpeke sang emission testing results berbalikan diri. Ano na ba lang nalabutan sa ginpadayon nga monitoring sang LTO man? No, sige lang check tarik kay Dakbudlay mantana labuton ang LTO Regional Office. Action Hotline. Hala lang karing-garing ang ilang sa communication. No, kapadala ka mensahe, may yes or no nga reply do I gid. Action Hotline. Vamo sila sa LTFRB ho, 826 Action Radio Philippine Standard Time. Standby! Ang balita angot sa basura sa Bacolod daton balikan. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian. Okay, live stream. Si Rochelle Evangelista, good morning.
Jocelyn, good morning. O, Eddie Laos, good morning. Axel Marlon, Arilang Gyapon, Nana Isabel, gamonitor doon sa Victoria City. Honey Lee, kung online ka, ma-face-to-face ka man gihapon, ay gali, oo, sige. Mas mayo gani, ang matuganing hambal ko, mas maayo nga face-to-face na lang, no? Kaya kung isa, online, tabuan ka nga, pigaw signal, ugtas ka pa, no? Jo Los Santos approve, hello, thank you, good morning. Standby ka mo kay, ma-report doon nga ato sa patrol sa basura naman des Bacolod, wa. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, tagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa bakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa... Going WID for best public affairs program for radio. Pabalik kita sa atos ring pagpangalagad 36 minutos na kaligad sa atak ng alas sa 8 aksyon Radio Philippine Standard Time. I-check tarang atos ring patrol hoa. No? Gin pa libot sa pilag ka mga lugar dari sa Bacolod City may kaangtanan sa basuran na naman. Itapon giman dapat giman ng itapon ang basura yo galing pagkatapon sang basura. I-plaster man sang maayo. Kung itapon ang basura, dapat ang manog kolektahon man sang maayo. Action Hotline! Hindi bla? May ara gid man gali sang natumod nga rason based sa observation. Mismo ni Mayor Benitez nagligad kay siyang nagasiling ang volume sang basura subong sa Bacolod hindi gid man maubos-ubos gali kolekta sang IPM. Action Hotline! Diyan nga mga lugar nalabayan sang patrol kay ang public mismo ang pila ka mga kaaksyon ta mismo nagpalabot diri sang mensahe
mayangot sana si platan, di lang ang pagtinumpok ta naman sa basura. Sa Patrol Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na Marlon, tatlo ka mga lugar ang nalabayan sa patrol nga mas may madamo nga tinumpok nga basura magluwa sa ibang pagid nga mga barangay nga ara sa gihapon aksyon na Marlon. Now, di inig mga lugar nga aton siya nga nakitaan kag nasa lupang danggid nga tubtob subong wala nahakot ang basura still nagatinumpok and amat-amat sa gihapon dugang bangod ang mga pumbuloy of course haboy sa gihapon sa basura. Number 1 aksyon na Marlon, ang area sang Purok Langis sa barangay Banago. Actually, yung Purok Langis may dalan sang San Juan bala aksyon na Marlon. Kung going ka towards north, ari ni siya sa may Waladampi, tupad lang gate sang Petron Gasoline Station, dini mo subong ululaan sang basura. Ikaduha aksyon na Marlon, ang area sang Purok Tinagong Paraiso. Dumdum mo to nagdigad aksyon Marlon, nag-live report dito sa area sang Tinagong Paraiso, nangabay ang punong barangay sang barangay Banago si ang nagapangabay sa IPM kung pwede tiganahan gid sang isa ka truck lang matag-adlaw para masulpar inang problema sa nakotay basura silsubong mas nagdamo pagit. Action Mar ara makita mo sa gin na padarata mga pictures and subong sini live kita naga-report sa Taytay sang barangay 1 action Marlon. Areho kay sagwa pa lang niya baho sang basura amo na welcome sa imo. Ang problema action Alvin bla kay basta basura gani may mga stray dogs kita mas mayo gani ka sa picture nga ginpadala mo di sa akon medyo natumpok masang mayad-mayad no do ay man naglinapta. Yes, action na Marlon. Wala ni siya nalapta. O galing kay kadaw kalaw ay bala lantawon action Marlon. Kasi siya diya kung may mga bisita bala siyudad sa Bacolod. Kagmabal nga uy ano ni nga mga basura di ara naman di sa kilid sang Taytay sang barangay 1. Ano ni mga basura na sa kilid sang dalan gatinumpok sa may area sang barangay Banago. Sige na nalabayan ta ang barangay 3 action Marlon may ara man to. Pero tinumpok man pero hindi kaangay nga kadamuon diri sa tatlo nga lugar nga aton siningan na talupang nga nakita kagina no and ang area sa may barangay 4 action Marlon damo sa gihapon to mga basura man nga tinumpok man no so kuting ganon at least para mas mayo makultawan libat ang atensyon sang IPM. I don't know kung anong ginahimo sang IPM action na Marlon but definitely basura is basura mo. Kung ganun, lain ang mangin epekto sini kung hindi niya mahakot, especially kung ginahapo ka o kung anong ginabatsag mo sa lawas mo, basi badugangan ba na action Marlon, pangod sa problema, inakatay basura. So barangay, ang unagin is barangay Banago? Barangay Banago. Nason, barangay 1? Barangay 1, barangay 3. 3? Sa gilid bala sang Pure Gold to, Miara Marlon, sa Pure Gold, area sang barangay 4, dalan, pagkanto ka ba na Mabini Elementary School, rather Mabini sa Abis, Elementary School, makanto ka, damo man to, ng mga tinumpok man nga mga basura. Ngayon yung mga basura bala action Marlon, nga kung kaysa, kung ang squatter area, hindi niya masulod mo. Hindi na siya masulod action Marlon sa masamang truck sa basura, kunti matipon ng gidya sa isa ka lugar nga nagaserbi ululaan na sang basura. Sa Libertad, may ito man to? Libertad? Naglabay kami action Marlon, hindi pa man kung wala pa gidya natipon masyado ng mga leftover bala sang mga baligya nila, mga utang kaga iban pa, di pa pagid lang man to, gusto din mga lugar ni ari sa area sang Banago. Sige. So, amo di ang observation sa patrol with action Nani Kiraw, ini si action Alvin Graba. Uli sa balita, uli sa action sa Bacolod Action Radio. 41 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Premium
Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga WID for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:46 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo kay dugay-dugay makaupo na to ng OIC DPS sang DPS sa Bacolod nga si Ma'am Maria Fe Tres Puentes. Mayangot sa siring problema naman, no? Ang dugok sang tinumpok naman nga basura. Sige ba, si Ma'am Teresa Fuentes, balon to na lang kung ano ang ulihing plano or tikang nga himuon din sa lokal nga panguluhan sa ato sa nga syudad. Action Hotline! Man, nagligad nga December yung mga kakson kung madamduman naton, gin-aprobahan sa nga Bacolod City Council ang request ni Mayor Albi Benitez nga i-extend pa palawigon pa sa 4 ka bulan. Sa mag-4 ka bulan, January, February, March, April. Ang kontrata sa services sa City Government kag IPM Construction and Development Corporation
para sa collection, sa hauling kag sa disposal sang garbage. Action Hotline. No, hibalaon tari kon bala mahatagan pa ni sang kasulbaran ang problema. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang officer in charge ng Department of Public Services, akong DPS sa Bacolod, Ma'am Maria Fe Teresa Puentes. Ma'am, good morning, si Action Marlon. Yes, Action Marlon, maayong aga sa aton mga tagpalamati. Salamat gid ma'am. Check ko lang ma'am kung ano na so far ang update sa pagkolekta sang basura sang garbage collection contractor nga IPM. Nataga na gid man sang kasulbaran ang sadto reklamo sang pila ka mga pamuluyo angot sa mga wala makolekta nga basura sa ilasan nga lugar, Ma'am Tres Fuentes. Yes, Action Marlon, ongoing gid ang collection ng aton IPM and ongoing man ang aton nga monitoring kag pagpalambot sa IPM sang mga areas nga wala pa makolekta as of now. Yes, Action Marlon. Nagligad nga Biyernes kung maduduban ko sa presko ni Mayor Benitez, siya mismo ma'am nagsiling nga may ining excessive trash gid man sa ato sa nga syudad kay sobra gid man ang volume sang basura kag ang gwa si ma'am nga daw why ba lang magsigo ang pag-calculate nga dapat kolektahon sang IPM base sa ginpermahan nga kontrata kag sa volume subong sang basura sa syudad, no? Ang calculation galing ginhimo pa sang 2021 bala ma'am, tion gid to sang pandemya ang kalabanan to nga mga restaurants kay establishmento sarado so jutay pa lang do basura. Pero subong daw balik na sa normal sitwasyon nagul pinagdamong basura ang volume nagdamo man ma'am, no? May idea ka ma'am kung pilagid ka cubic meters ang dapat kolektahon sa IPM kada bulan based sa ginpirmahan nga agreement? Yes, based sa ginpirmahan nga agreement, the IPM should deliver a minimum of 33,500 cubic meters, no? Sa program of works ini, no? PT requirement na iya mo sang city nga prior to the bidding, may program of works din na iya nga ginaubra ang syudad, ang technical working group nga ipresentar kay that will be the basis of the prospective bidders. Ang maintra sa bidding usually nagapamangkot na anong volume sang garbage sang syudad. Yes. So the technical working group last year nag-peg sang minimum garbage volume to 33,500. Okay. However, considering ang kontrata is a package clean-up, kag ang scope of work based sa contract is for the IPM to collect all the garbage in the city of Bacolod. Ano na ang scope of work eh. So, nag-minimum to ang kontrata sa 33,500 pero kay nag-intra sila sa package clean-up nga contract so they have to collect the garbage regardless of the volume. Kay package clean-up ang kontrata. Hindi volume-based nga 33,500 lang kiti amo lang ng ilang program of work na approve ni technical working group. Amo lang na sila. Ti ano ihan na matabo sa Bacolod kung amo lang ng kolektahon nila. That 33,500 cubic meters is a 2016 waste generation volume sang city. Oo. So after 6 years, amo mangyapon 33,500. So daw amo na siguro na intindihan ko si Mayor Albi sa pagbabaliya nga na miss project ang volume of garbage. So kadamo sa mga nagapamangkot diri Ma'am Maria Fe, ang nagatinumpok ka basura sa ila sa nga lugar. So amat-amat doon lang di hakot sa IPM. Yes sir. Identified ni nga mga garbage pick-up points. Okay. Ako na gani nga kahapon, we have a meeting with the barangay captains. Ining mga nagatinumpok nga basura, nahamtang ini sa mga area of responsibility sang mga barangays. Okay. So the mayor naghatag sang task sa barangay captains naton. Nga sila ang ma-identify kundi in lang gid ang otorisado nga pick-up point or garbage collection pick-up point. Gina-authorize tama lang ni ang garbage collection pick-up point sa mga areas nga hindi masudlan sang dump truck
ukon sa garbage contractor. Kay may mga lugar diri Action Marlon sa syudad nga hindi man gid masudlan sang mga truck ang mga areas like Barangay 1, Barangay 2, may mga sulod doon na da silang mga area, hindi naman sulod ang truck. So ang obrahon sa mga residente, mapagwa gid sila sang ila basura. Ang obrahon ni barangay, ma-designate sila sang ilang area of collection point. Amo na nga kung makita mo da halimbawa subong aga may nagtumpok da nga basura. Lantawon ta otorisado bala na nga bulutangan sang basura sang barangay. Kag kung otorisado ina nga bulutangan sang basura sang barangay, si mayor nag-a-appeal sa mga barangay nga hindi na siya pagpabayan. Kaya that is an authorized garbage collection point. Dapat may nagagwardya na da para nga ang gahaboy sang basura dira, ibutangi ang basura niya kag hindi maupay sang ido. Kag hindi man pagpistahan sang mga scavengers. Kaya amo na ang ginahalinan sang paglapta sang basura. Correct. So kada barangay dapat mayara sila sang designar dira nga lugar nga dira lang sila maghaboy sa basura, hindi sila pwede makahaboy sa bisan din lang. Yes. Outside sang designated area sa barangay, amo nang ginayo naman ni mayor, amo tong pangdakpon niyo. Amo nang panakpon kay wala niyo na gin-authorize nga lugar. Nga agin hayaan yung ulaan na da sang basura kay hindi na siya gali otorisado. So I mean in the enforcement nga level kag implementation sa pagtinlo sang syudad dako gid ang papel sang barangay. So opportunity to kahapon nga nag-inatubangay ara ang aton mga kapitanes, iban mga representante sang ila barangay, ara si mayor amo nang appeal ni mayor sa ila nga tinuon ta ang Bacolod, hindi ni masarangan ni DPS, ni garbage contractor. Dapat ang papel sang barangay ara man. So kamo na Miss Project na Miss calculate ang volume sa basura diri sa Bacolod, ma'am, anong plano, anong proposal ni Mayor Alving? Nabatian ko to daw madihon sang separado naman nga arrangement. Actually, si Mayor naghimo ang aton Solid Waste Management Board pasara sang nagligat ng isa ka resolusyon creating the technical working group to study and finalize the bag-o nga terms of reference for the next nga contract or bidding nga patigayonon sang city. The mayor is entertaining two options, either to go a volume-based hauling and collection, or if it is a package clean-up, we have to consider the reality of the ground. I mean, the volume of garbage or the average volume of garbage generated. So isa na sa mga guide for our prospective bidders para ang ilang isubmit or isumiter nga technical proposals nagasanto man sa kinahanglanon sang syudad. Lastly, Ma'am Maria Faye, mo sa ding appeal, panawagan, or mensahe sa mga perme na reklamo angot sa mga uncollected garbage. Go ahead, Ma'am. Yes, the usual complaints nga galad sa aton opisina ang wala makolekta nga basura. That's number 1. Number 2, delayed ang collection. Number 3, hindi permanente nga schedule kung saan ma-strike si IPM sa inyo nga mga lugar. May mga areas kag may amuna nga mga reklamo sa aton. Of course, ang isa pa gid ang nagadata kag nagadamo nga mga tambakan. Ipahangop tagid sa aton pumuluyo sa syudad nga ang responsibilidad sa basura hindi lang ini na abagahon ni city kag ni IPM. Although si Mayor ang iya mandate subong niya nga we have to clean the city, because once na in place ang programa nga matinlo na gid ang syudad, we can impose discipline. So panugod anong kabulan si Mayor Albe kadamo naman siya sang natun-an parte sa problema ta sa basura, may mga solusyon naman siya nga na frame, but we are in government, this is an everyday challenge, everyday learning experience, kag ang implementasyon hindi man gid overnight lang. But rest assured sa aton mga pumuluyo nga ang mga realidad ta on the ground in terms ng garbage nga problem na na absorb na sa aton alkalde. In fact,
everyday ang mga meetings with the department heads, meetings with the barangays. Ang solid waste management problem is always one of the top, if not number one, lagi na sa top 5 agenda ni Mayor Albi. Sige. So, rest assured nga ang problema sa basura is isa sa mga prioridad sa aton nga opisina sa DPS kag prioridad man ni Mayor Albi. So with that, I think matagaan tagid sang nagakaigo nga solusyon ang problema. Sige. Ma'am Marafi Tres Fuentes, OIC sa DPS sa Bacolod. Ma'am, thank you so much for information kag good morning. Good morning. Good morning. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Champion Superpower na. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang mga continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo. 2 minutos na kaaligad sa takta alasan wa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Babalik kita sa ato sa ring pagpangalagad basta gani basura nga ato sa ring talakayon ga binaha lamang mensahe ginapadala diri sa aton ho. Hindi lang magpatama gid sa mensahe nyo ha. Ara man na ginatingwaan man sa ato sa nga lokal nga panguluhan nga maamat-amat kolekta ina mga kakson. Ginapolitikan man na no. Kag kabayonta nga pag start sa extension or extended na ganun start na sa extension sa kontrata sa IPM kamanti kung basihan naton ang kontrata nila kuntani until December 31 lamang. O galing kay Karakulo ko na pa siguro sa napilian lang inagbulos kung pagabos lang ba ng IPM. So padayon lang gin-extend tob April sa 2023. Ang reklamo normal na siya. No? Kaya hindi man pwede nga maghalan na lang niya ka pawala, kababayaan na lang ang ganitumpok ka basura. Basi kung mag-City of Smells na kita sa ulihi. Dalawang kong balitangot sa Sibuyas, Bombay, mga kaksyon. Kay kanamo tod sa nagmuno sa akon mo nagligad, sanggin muno, gintalakay ko rin nagligad lang pagpangalagad naton. Nga dere sa Negros Occidental, may ara sang maayog kuntani nga location. Favorable location, may good weather condition, kag ginatuwag nga seedlings adaptability. No? Lugar nga kung tanim mo dako ganyan nga potential no kung onion production na paghambalan onion din nga Sibuyas Bombay nga pula na ginamuno naton kay may ara gani sang pag-harvest na nga napatigayon mo dira na mga kaksyon sa bahin sang Tabok Suba sa barangay poblasyon sa Banwasang Kawayan. I-check tari kay kanamo tod sa namangkot sa aton aksumalon kamusta ya may hibalo ka bala nga may ara sa onion production sa Banwasang Kawayan ti siling ko check ta abide kung kamusta na ang status kung bala nagsigisigi kay ang Sibuyas Bombay mga kakson isa ini sang crops no o kung tanom nga may pagkapislian maglini, no? Hindi na saya magtiner kung perme gaulan ang area. Kung baga sa aton pa maluo sa bla, no? Maluo sa tiko maluo sa di sa mamuhi Pero dumduman ko na kay nagligad nga 2021 bulan sa Marso di mo. March 2021 mga kakson ginbisitahan gid ni Governor Bunglakson ang area ni nga Tabok Suba barangay poblasyon Banwasang Kawayan kag dito gin-check nila upod ang Office of the Provincial Agriculture ang ato sa ning upah no galing kayang upata ang Office of the Provincial Agriculturist naton may pagka-shy type manggaling sa media. Action Hotline! No? Hindi man magpa-interview. Kaya no, huya sa mga pa-interview sa media. Pero gilang nga may amo ginaguro ya. No? Kay balantayan ni nga talakayan kag problema kung taning angot sa presyo sang Sibuyas Bombay mo. Kapon patingayo na sang hearing nato sining Senado, no? Kag may pila sa ka mga opisyal nga imitahan to kagin pasabat sa mga question mang sang pila ka mga senador. Online sa hotline. Pero dali kita ho sa Banwasang Kawayan, i-check na lang ko na ng status sa ginmunot nga lugar. Si 6th District Board Member Jeffrey Tabula
isa ini siya sa mga nag-upod kay Governor Molason sa pagbisita nagligad nga 2021 dito sa area. Board, good morning. Ay, mayong may aga ating Marlon, ating radio, Bacolod. Yes, salamat kid board sa emo si Tiempo kaginhatag diri. Ginatalakay ko ni board ang issue may kantanan sa Sibuyas, Bombay nga pula. Yes, Sibuyas, Bombay. Dumduman ko board, nabalaan ko nga may production sang Sibuyas, Bombay, dira sa Tabuk, Suba, Barangay Poblasyon, Banwasang Kawayan. No? Isa ikaw sa nag-upod man kay Gov Lacson, nagligad nga March 2021, ikaw gini malipatan. Kay ang inang nga lugar board, isa sang nakitaan may dako nga potential kon onion production ang paghambalan. Ano na subong board ang sitwasyon dira? Naka-produkto gimasang dako ang mga onion farmers sa sinang lugar? Okay, madamo niya, salamat. Aksyon Marlon, kag sa kanang kagsalamati, ilabi-labi taga sa system, mayong aga, kag salamat yun. So, ang parangkot na actually sakto na sang March 2021, nagdadto kami na dito sa palgid nga mga farmers association nga nag-imbitar sa amon parte sa ilang onion production in Bombay. Sibuyas Bombay. So, asad to, na-interview kami, gusto to sa aton tilangga nga gobernador nga extend atong nga programa sa namin nakita namon actual gid kami nga nagdadabot sila daw nagguro garden mga 450 square meter lang man. So sa to nga time nakapatuba sila sang 420 kilos sa mo to nga time ang 450 square meter. O gamay ni area galing sa to nga time 80 pesos per kilo pa lang ang Sibuyas Bombay. So, nag-atluwat ng tanong atong association, hindi nalipatan ko lang anong association. Ang gitinguan nila, kaya nagreklamo sila sa ito nga kamahal sang expensive, sila binagid ang seed sa ito, sila sang Bombay. Sa ito makagasto sila sa 50 to 75,000 per hectare. Dala na ang seed, kag ang cultivation, gamay lang man ang abono, kaya kalabanan ito, organic lang man. Pero sa subong siguro sobra, no? Pero gitry nila ang second next na cropping sa ito tungod sa bagyo udet, nagtanom sila ni December, ginatake birato sang udet, nagkala to pagka December, dapat sa to mga 4 months na sa action noon. 4 months na ang Bombay na Maldes. So natabo nga ginalitan sa bagyo udet, do naglatayan na sila kay isang mga damage nila. Pinagsupport pa man itong aton agriculture office ng Kawayan, pinutin sa mga manpower, tao, kung ano ang mabulig-bulig na mapili sa mga balatian sang pinigyo sa Laguro ng Bombay. Ay Sibuyas Bombay. So mo to nga nag-stop at sana tutubong. Kagway man naglaom nga mamahal ang Sibuyas Bombay. Kung nabalaan ko nga mamahal ang Sibuyas Bombay tani, nag-CJ, nag-bisa na perdis na kapawi-bawi tani. So bali, ang status subong dira sa area board, gin-stop to na temporaryo ang pagtanom? Bali, temporaryo nga na-close to pag ang baliway nag-sige, pero subong ang programa yung isang probinsya. Kahit makabalo man ko, kahit ang mga sila, si Doc Housing, ang aton sa provincial agriculturist, and Doc Dina, Insula, ang aton former, no? Provincial agriculturist man, ara, diratag sige pagyapon subong ang bago kag silay, nagahatag suporta gid sa pag-start ng demo na nagbutang kita sang demo pa dira na para sige yun ining Sibuyas Bombay. Parang sa tao kay nakita naton kasi daw kamahal kag makahaganagan hindi na gid sa presyo pero makahaganagan ila binigid sa negosyo. Sang time ano ka gid board nga tuig to nag-start sila tanom sa Mumbai? Nabduman mo? Daw natandaan ko do 2020 siguro sang December sa tong pagtanom nila. Hindi lang gid sure so basta daw mga December tong nila gid tanom kay ililit dapat ang Bombay gali action radio dapat itanom mo na sa gilid dapat kadto sa ililit. Daw parehas ang sandiya
nga masad ka November, ma-harvest ka February. Okay. So, ina sa November o December ka matanom para nga tigilinit, hindi maluo. Medyo garden-garden, may kang style nga magtanom, hindi na siyang araduhon mo lang. Medyo ano mo na siyang pataas-ason mo ng ilang. Ito garden ito na. Okay. Magtanom sila para doon humok na sa gabuton and then i-mix-plan mo na organic. Kaga mo to nga time na muno mo ang kilo to sang Bombay mga 80 pesos pa lang. 80 pesos pa lang sa pag-harvest. Oo. Pag-harvest nila pero makita kaginansya sila, nakakita sila. Kaginansya sila sa to nga time nagtanom sila liwat, nakabulig-bulig kita to manpower ang banwa sa Kawayan kang probinsya, ano na siyang mga dugang mga jutay na bulig-bulig. Ay gusto nga suportaran kay gambal nga ito ng gobernador nga hindi lang dira ang taga-dira nag-seminar nag-iwat sa mga farming activity na daw di mo na taga-tagok nagkadto dami mga barangay isang 6 area nagkadto dito para nga mag-actual be observe sang ilang sa Bubay pero ay nag-aton niya nga kimpo ang climate diri sa south Buglaw maka-accept sang TBS Bombay. Hindi na buhian, hindi na produktuhan. Yes. Why ka nabatian sang plano board ga sigiho ni siya? So subong ang province ga sige. Ga sige sa diri sa Bago and Silay. Sige na para i-accept sa mga tao kasi pamahal pag i-assisting sila maka-income sila mo income nila so ang dito by posibilidad so isa ganyan ginano namon kung nakabalo na sila hindi man pwede nga praktisan dapat nakabalo gid para nga mahal ng kids subong kasubong pa rin dati ihiwat ang baklan ng kids ang Sibios Bombay tungod na nagmahal so isa pa na nga dapat isiguroon nga magtanom sila kay parang tingnan may guidance ang provincial government ng agriculture office o kung sa kada HQ. Yes, lauban tani board nga matigayon gid ni sa suporta man sa ato sa nga local government units o provincial government kay mati amo nang siling ko bala ang banwasang Kawayan isa sang may dako nga potensyal kon production na sa mga pananom ang ato sa nga paghahambalan. Board, thank you good board. Salamat yan board. Salamat gid kay sa tanan pagpalamat diri sa Action Radio Bacolod. Salamat gid. Mayong agad ba sa. Good morning. Action Hotline. Sa muna nabaluan naton mga ka-action nga pwede matamdan sang Sibas sa Bombay o galing kaya muna bla hindi ta mapaktan kon anong plastada sang panahon ng konsyempo ta kay kon magsige-sige man ulan gakaluo man ni Sibas Bombay ti gakatahap man magtanom ang mga nguma. Action Hotline. Mas kampiyon nga magtanom ka sang Sibas Bombay November. November kay harvest ka Pebrero. 15 minutos nakaliga sa tag ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian Di ang ilang nga mga bayo do tanapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlanon nahatag manggid. Gupangita pa sila. Papa nila or mama nila. Hadlok sila sir. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam ya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permit siya kay hinablos ko siya pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magtunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos kami. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang nakuya ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Enero 17, tuwig na 2023, nga edisyon sa nga inyo sa nga palatuntunan Action Hotline. Magatakop naman temporaryo sa ngalan sa gihapon sa regular nga Anchorman Action Artay Hopon. Ako naman Action Marlon Henovea. Kaupo na rin kay Action El Ray Dutelios, kay Action J.M. Baikin. Sa ato sa nga news under Action Eden Thea Aboso. Ako naman Action Marlon Henovea. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.